komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa itong sinimang pinalangga ng mga tagpalamati, pagpangamusta man ni Tita Wilma para sa inyo tanan. Sa kutob mga malabutan sa atong sinipagpangalagad karon iya nga hapon sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Ang pagpangamusta tungod daw hindi nami ang mga balita nga nagakatabo sa palibot na iton sa karon. Pero ti sa mga nakahibalo na iya nga daan basta among sini nga mga panahon na matamat na ang tama kasingkal sang silak sang adlaw, tama kainit, no? Ang paghalong-halong man sa kalayo, no? But anyway, sa una anay sa tanan, aton pagpangamusta dira sa aton mga kauturan nga nagaupod sa aton sa siningahapon sa ilang mga radyo, na araw na kita sa 684 kHz. Kamusta lang panyagan ninyo samtang kamo dira man sa siningati o nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay pulo paligad sang panahon. Sa mga lugar nga gin atake iya sang kalayo, kabalugid kita kung ano ang nervyos, ano ang kakapoy nga mabatyagan pagkatapos kag nagatalangison. Nagahibubunot nga nagatalangison tungod kabalugid kita kung kalayo ang aton kaaway, madula gid kan kapin pa matupok ang imo puluyan, wala ka sa may naluwas bisan ano. Amo na yung siling bala na ito. Anyway, sa iton man dira mga palangga nga mga tagpalamati magluwas diri sa Dakbanwas ang Bacolod probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, Central nga bahin sang Negros, of course. Sa mga pihak iya nga mga kaislahanan kag kaprobinsyanan. Hi and hello lang sa inyo dira, no? Updanay kita sa inyo kubus nga lagad si Tita Wilma tubtub technology stress iya sa sininga hapon. Magluwas sa inyo mga radyo ara man kita updanay online paagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, no? Ara kita updanay sa Facebook page, makit-an kag inyo man basahan ang mga dalagko nga mga balita. Breaking news, magluwas sa breaking news, mga flash reports nga nagakatabo sa aton sinipalibot. Okay na Tita Wilma, di ba la? Inyo man dira magkitaan. Kag syempre, pwede man kita maka-sense ang inyo dira mga pagpanamyaw na mga mensaheng man nga inyo ipalabot, mga reactions sa aton man nga mga istoryahan diri iya sa This Is My Life, ang mapalabot man naton kag mapaambit sa inyo tag sa kahapon. Ara dira may chat room, ana. Okay, relax lang ka mo dira via YouTube. Pwede man paagi sa amon sa website. Pwede gid ka log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag syempre, sa iba naman nga medyo mabulubudlay ang internet connection, pero may mga cellphone, kag luyag man magpagtamyaw sang ilang mga palangga nga sa malayo sa mga kaupdanan nga mga nagatrabaho,
Are lang atong text hotline. Type nyo lang kag-isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag bantayan man ang pagkabasahon ni Tita Wilma sa karon isa naman sang eton mga consolation prize winner. Bantayan na basahon ina man ni Tita Wilma karon, and then ang eton tag sa zodiac sign para man sa eton tag sa horoscope. Gani, no worry. Relax lang ka mo dira. Ala 1:59 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga produkto ay isang Dr. Alfred's, no? Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile. Okay, hello sa aton mga naka-online dira, no? Mayong hapon lang dira. Manamyaw anay Wilma sa inyo dira. Mawas ba, din ka naghalin nga bag-o talang ka makitaan, Sir Milili Oligo, but happy to see you online. Yes, good nung kuno tawi, please tamyaw. Yes, kay Ma'am Vanessa Stargate, kay Doc Matt Mayo, Chinka Dialag Noel Amar, kay Sir Alex Montesa. Live sa Bani Cafe sa Tangob, watching sa ARB-AFC Family 24/7. Thanks, good Sir Mileli. Maria Teresita Yung, good PM Action Tawi. Kamusta na? Okay lang, dear. Thank you so much, na? Okay, Homalumina, mayong hapon miswe. Kamusta na ikaw? Mayong hapon man sa imo. Good PM Tita Monitor from La Castillana, Barangay Talaptap. Always ga-monitor. Salamat, gid. Richie Toribio. Yes, mga taga-barangay Talaptap dire sa La Castillana, mayong hapon, ito man pagpangamusta. Sa ito man text hotline, may mga taga-Talaptap man nga nagapanamyaw sa ilang mga kaupdanan dira. Kamusta lang sa inyo tanan? Mga pita mamuilma, samtang pamati sa pinakamatawang nga programa. Hindi man sir pagpatami. Pinakamatawang ko nga programa sa Action Radio. Salamat and God bless. Sir Milili, makalingaw lang. Pasalamat na kita na dako sa inyo. Kag salamat gid sa inyo mga heart like, salamat man sa inyo nga mga comments, salamat man sa inyo pag-share sa programa This Is My Life, na? Good afternoon, Tita Wilma watching here in DSB. Shout out family Anog of DSB. Salamat gid. Gilordes Villanueva. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Heidi Cañete on her birthday today. Greetings from BCHS Class 74. Correct me if I'm wrong, Mama. Bacolod City National High School, BCHS. Yes, Class 74. Thank you. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, dali lang gid. Okay, Athea Kim Eriman. Good afternoon, Tita Wilma. Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Relax lang, anay. Balikan ko lang ka na nga itong sini mga greetings. Ara sa itong linya si Action John. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop,
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local. Okay, sorry, gid ha. Okay, sige, padayon na lang tiwing imo sini greetings. Ay, Janeline Carinlio, mayong hapon sa imo Tita Wilma. Nagapamatigid kami, kalitan ko ni, no? Nagapamati kami di sa DSB, shout out lang ko gili sa mga family Luberos kag family Canilio. Ang gapoy namyaw, Janeline Canilio, sang Purok, Binaw. Salamat gid. Diding alohamiento. Mayong hapon, Action Tita Wilma. Salamat kag sa inyo man. Afternoon, Tita We, I like your outfit. Ang ngayon kagid ari kami diri gihapon. Cecilyn Holmes. At Thelma Iguico, Lydia Bibing kag Jennifer. Stay healthy always, Tita We, ha, and God bless. And your family. Likewise man sa inyo, Ma'am Virgie Alpinda. Tessie Esquada. Kay Tessie, dinaton dula siya. Kay Ma'am Tessie, check to. Esquada. Ma'am, sorry, makita ko lang na liwat karon ang imo nga ang imo ginsend nga greetings. Christine Miñez Villalobos, may hapon Tita Wilma. Barkit Tribe, good afternoon. Happy Tuesday kuno Tita We. Okay. So, relax lang kamo dire anay, ha? Kay tulutan awon talang gid kamo, ha? Sir Alex Montesa man, Sir Alex Montesa, mayong hapon lang dira sa imo na mayong hapon lang dira kag palihog lang ko patamyaw kuno sa mga ka-aksyonista sa Ma'am Vanessa Mayo, Doug McMayo kag sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Delegdon, Phoenix, Arizona, Silnawar Amal kag Sir Malili Oligo, damo gid nga salamat sa liwat, ha? Okay, gid sir. Sir Alex Montesa, thank you, kid. Enough lang na anay, kabalikan lang na karon ni Tita Wilma inyo sini mga greetings. Salamat, gid. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga Okay, sa sinyaning nga bahin, ara sa itong linya si Action John Diaz, may angot sa development sa sunog nga katabo dira o kung natabo dira iya sa siyudad sa La Carlota. Action John. Action Wilma gyapon ang patrol ari kita diri sa area sa Sitio Dakotan Dako sakop sa barangay Mambulak, Sirad sang Silay. Sa inisyong report diri sa Bureau of Fire Protection Silay, kagyan man kay Kapitan Hazel Cordero ang punong barangay sa barangay Mambulaka. Mga 15 tagaan ka mga puloy-an ang gintupok sang kalayo. Pero may mo kay na madugangan kay may pila pa di ka mga puloy-an like mga 2-story houses nga partially damaged. Action Wilma diri sa palibot sining area. Ilabi na sa may sentro mismo sining lugar ko sa din nagduntad ang sunog. Inisyal nga report diri may ari sang mga 5 ka mga baboy nga mga nagkarasunog man. Sa isa diri ka portion may duha no nga ara sa sulod sang tangkal man. And then sa tupad sang isa ka balay ko sa din tinaligal dito nagsugod ang kalayo. May 3 ka mga baboy nga nasunog. Action Wilma. Ang ambaga diri sa mga residente ining 2 ka mga baboy diri sa na dampi no sa may Estrito Dampi. Do kahapon na naging bakal no kay inog sa guron tani nila. Delikati mo na karimalas man bilang nga nagluntad ining sunog subong gid lamang nga adlaw. Ang matabo sini diri sa subong ari sa grandstand ining mga biktima sang sunog. Pero according kay Kapitan Cordero, isaylo ni sila sa may Mambulak Elementary School. Amo ni nagaserbi bilang evacuation center kag temporary shelter no sang mga biktima sang mga kalamidad diri sa may barangay Mambulak. Naka-istorya natin kay na si Mayor Mark Goles sang syudad sang Silay, ari diri sa area. Nagpasalig man diri ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Silay nga maghatag sang ilabi financial aid diri mismo sa mga nabiktima sining sunog. Pero patapos-tapuson lang kay gina-identify pa ang mga pangalan sang mga pamilya nga nabiktima sining sunog ka nagluntad sining hapon. May ari pa diri balay, actually pagsulod na ko kinamang may ari diri balay nga ang second floor ya may mga gamit like ang mga instrument abi sa banda kag iban pa amo niyo ubos gid no sa sining sunog ka nagluntad sining hapon. Sa subong nga matanion according diri sa BFP Silay wala pa na deklara ng fire out kay under mapping operation pa diri sila. Kay may mga kalayo pa sa may sulod o galing kay mo na under control na sang Bureau of Fire Protection Silay ining sitwasyon diri sa area. Inisal pa naton nga report ang sunog nagluntad o kung nagsugod gid ang kalayo sa balay ni certain Merlinda Tabangan. Ining balay niya ari diri lapit sa may kung diri ka maglabay sa may isa ka basketball court nga gin-improvise lang nila. May skinita diri tunga dire-diretsohon mo ni may concrete house no nga ara dira sa tunga gid mismo sining mga balay ko sining ang sunog. Concrete house, 1-story nga balay. Dito Action Wilma no nagasugod gid ang kalayo. According diri sa ina sa nga pagkumangkot faulty electrical wiring ang ginalantaw nila nga rason sining nagluntad nga sunog. Pero may nagagwa nga may impormasyon nga mahimo basi butane bala nga ginagamit no amo ni ang ginalantaw nila Action Wilma nga ginalinan sang kalayo. May inisyal kita din no nga interview kay Kapitan Cordero siniginamang nga hapon. Ang sunog inisyal dito 15 houses. Oo. Ano ni ka pa light material na? Light material, Okay, dasig na pa. dasig lang, dasig. Paano ka? Ano ko na natabo? So, base sa nila, electrical. Electrical? So, electrical wiring? So, dikit-dikit ang mga malay na. Dikit-dikit. Balik ka ang kalino, mapakamu. Anong kayo? Basko kang hangin. Isang kooperasyon ng isang sakiyak dito nga puro nakabudi kiti nakunta ang kay taob nakabudi ang tubig na kan. Ang pagka nabayanihan? Nabayanihan. Una na ang kayo na sa sulod na kapanan. Yung dikitan na yung balay tapos ang paglamot sa kalayo dudasig na. Dasig, oo. Dasig itungod sa hangin. Oo. Hangin tubig. Okay. Kapano sa puminapano nyo di ka dili sila masinero? Si Mayor, di kagina, nagano siya nga sa bungara sila sa Philenia Grandstand.
Pero i-transfer na sila sa Mambulak Elementary School para education center nila sa mga wala balay. Temporary. Dito sila. Ang iba mo na ba sa Albarta? Ano ang Wala siya, nakita ko daw na kagina sa pag-abot ko gito iba nila gid mga dala. Sino pa sa importante ang kabuhi, hindi ang hindi ang gamit. Anong bumatag na sa wala na po sa shelter? Ang barangaya, kita may prepared na sa daiyan na daan ng mga bugas ang barangay may ara nila personal ang kita. Pagkaon tapos ato nagpaluto ko para sa mga ato naman din mga upod man ng mga councilors ato nagtalawag man sila kung ano mapugid. Ano ko nang mabalik ang mayor Tagaan assistance sa syudad kaga at the same time ang barangay mahatag man assistance. Lumalito na nagadaan sa hindi na yan. I-process na nato kasi kinananjit nga kita nato nakaumpisa sila liwat. Ang ato nang nga mahatagi kita ligwa para sa mga lagya kaya nakita nato kitid-kid yes, oo amo naton ka ano ayok po rin aksyon na wilwala ba yan si Kapitan Hazel Cordero sa barangay Mambulak ari sa subong gani actually sa area gapon na gabulig subong no ari madi ang hepe sang BFP silay kuan na to statement to gidugay base may mga latest investigation sila may angot sa naguntad nga sunog so far mo ang latest update sitwasyon diri sa atong ginakamtangan sa bahin aksyon na Wilmas ang Sitio da Katandako, Barangay Mambulak, Sierad sang Silay. Report ikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaring sa tutarang nga mga-aksyon sa rin nga bahin sa Pinas. Labaton ka sa mobalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Radyo. Madamugin nga salamat Action John Diaz sa upod ang itong Sani Patrol. Sa diin, ara sila sa karon dira sa scene of the crime. Sa diin, naglung dira ang sunog dira sa may sitio dakutan sa may barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Kag sa updated yung report ni Action John, may ara 15, no? Basi man sa ginpa butyag sang barangay kapitan sang barangay Mambulak. No? 15 ka mga balay ang gintupok sang kalayo. No? Kag ang mga biktima sa karon nagapabilin pa sa siningation sa grandstand sang amo iya nga barangay kag suno man sa barangay kapitan igasaylo sila sa Ginaserbi Evacuation Center nga amo ang Mambulak Elementary School na kag suno man sa pagpangusisa faulty wiring na mo dapat na iton iyang halungan sa karon nga panahon. O kung suno man sa ginpabutyag ni Action John dito may ada man nagwa nga ginatanaw man inabalang butane kita nyo ng butane nga ginagamit sa karon iya nga pagluto-luto sa pagluto ang ilan na inang ginagamit nila as alternative sa para kung daw medyo mabulubudlay lang magbakal sang isa ka tangki sang 11 kilogram iya nga LPG mas prefer nila magbakal sang butane kita kung na daw tube na siya nga ti kung hindi man na mayong imo paggamit kag ang pagplastar na amo man inang ginahalinan kung kaisa sang sunog. Kabalugid kita mga anak sa karon nga panahon iya sa nahambal na naton ano nagani sa karon nagahingapos ang bulan sang Pebrero masulod ang bulan sang Marso nagaamat init nga nagainit ang panahon halalungan gid ang aton mga kuryente dira amo na kinahanglan mga iloy sang aton puluy-an check yaron gid permi ang mga connection especially inabalang daw isa ka extension may ara tag 5 kung kaisa nga nagasaksak bala ina makaya sang main outlet nga mag-connect ang 5 iya ka sa laksakan na muna bala ng mga paggamit sina kag hindi gid ara kung wala man lang ginagamit gabuta sa ginasaksakan. Bisan masiling pakita kung kaisa nga patay man ang electric fan, wala man naka-on, pero ang kuryente nagasige na di kung gulpi lang bala karon mag-init na. Basta ang aton dira mga kagamitan sa sulod sang balay kinanglan mangin alerto lang mga anak ha. Mga iloy ang mga ara sa aton puluyan tungod nga likawan ginaton ang kalayo.
Kay puwe mo siling ako na nga pa mga young ones nagasiling may pagay kung kaisa ko na baha or bagyo makaligan may mabilin pa sa imo nga imo panapton makapreparar pa ikaw bisan paano pero ang kalayo kibuton ikaw kag tupukon ang tanan. Amo na siling naton nga kinahanglan mangin alerto kita kag kita tanan dapat gid mangin mahinalungon. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, sa siniiya nga bahin, mabasa na si Tita Wilma sang aton entry, no? Isa ka consolation prize winner naton para sa aton Mi Amore. No? Sa aton Mi Amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Ang kada persona ang may pinasahi na kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako ba? Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang paghigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinayang Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Ang aton isa ka consolation prize winner nga basahon ni Tita Wilma sa siniiya nga tion. Ang entry halin dira sa may Palanas Masbate. Na sa kagapitawag siya sa ngalan Viner. No? Kay Viner sang Palanas Masbate. Ang iya sini entry nagasiling. Basan siya na Tagalog. Ni Tita Wen, di may mag-Tagalog, ha? Dear Tita Wilma, first of all, I would like to greet all the staff of Action Radio, most especially to you, Tita Wen. Ako po ay taga Masbate. At narinig ko po sa iyong programa na This Is My Life, ang Mi Amore, patungkol sa mga mayroong karanasan sa pag-ibig. Tita Wilma, ako si Viner, my short name. Sadya ko na gamitin ang wikang Tagalog dahil hindi po ako makapagsalita ng Ilonggo. Tita Wen, nais ko rin po na ibahagi ang karanasan ko sa pag-ibig. Ang karanasan ko sa pag-ibig, sorry, nasulit ko Okay. Isa po akong bilanggo noon, since 1990, sa NBP or New Bilibid Prison sa Muntinlupa. At nahatulan ako ng life imprisonment sa nangyari sa akin noon. Nawalan po ako ng pag-asa sa buhay. Subalit habang tumatagal, naisipan ko po ang mag-pen pal. Marami akong naging kasulatan, ngunit nawawala sila kapag nalaman nila na isa po akong bilanggo. Tita Wilma, hindi pa rin ako sumuko sa pakikipag-pen pal. Dumating ang isang babae na aking kasulatan na totoo sa kaniyang paninindigan. Hindi niya tiningnan ang aking katayuan o aking pagkatao. Sa pagkakataon na yun, nagpasalamat ako sa Diyos. May mga tao pang katulad niya. Tita We, hindi ko akalain ng aking kasulatan na makausap ko in personal ang aking kapenpal. Sinorpresa pa niya ako. Hindi ko pa nakakalimutan ang araw na iyon, 1998, February 14. Bigla kong dinalaw ng aking kasulatan. Ang araw na yun, hindi ko malimot.
hanggang ngayon na nagsasama na kami at ang bilanggo kong puso ay binigyan niya ng kalayaan kahit ako'y nasa bilangguan pa noon, na hanggang ngayon ay maayos ang aming pagsasamang dalawa kasama ang aming mga anak. Sa kabila ng aking nararanasan sa buhay, siya ang nagbigay lakas sa akin na huwag sumuko at magtiwala. Tita We, ito po ang munti kong karanasan na naganap sa araw ng mga puso. Sana magkasama po itong aking kasaysayan sa Mi Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Ito po ang tunay, ito pong tunay at kabubuan ko pangalan. No? Ara siya. Sa ngayon, he's already 57 years old. 57 years old na si Viner ng San Antonio, Palanes, Masbate. Okay, sa Masbate, maintindihan nila ang aton sini hulong nga hiligay noon. Pero nabudlayan lang siya siguro magbalay. So, malipot ang iya sini istorya. Pero makatalandog bala tiyagon, di bala? Viner una sa tanan, salamat gid sa imo dira ti ayon or sa imo asawa, sa imo mga anak, sa bugos mo nga pamilya nga ginbalay mo. Mayong hapon sa inyo, kag malipayon gid kita para man sa inyo. Sa imo inagihan or sa inyo inagihan, sa patagsang paghigugma, dirigin makitaan nga basta paghigugma himuon ang tanan, kag pamatud-an sa tawo nga imo ginapakamahal, nga ang imo nabatyagan nga paghigugma hindi lamang sa pulong kundi iya gid ginpakita sa imo kag iya ginpamatud-an. Bisan sa sulat lang kamo nagkilalahay, nahulog ang inyo balatyagon kag wala siya magtan-aw kung ano ang imo sitwasyon sa kabuhi. Kay bisan ako personal, wala ko yan nagapati nga tanan nga ara sa likod sang rehas mga malain nga mga tao. Gapatigig ko na. Somewhere in San Carlos, dira sa City Jail sa San Carlos, nakasulod dira si Tita Wilma. Nakaistorya kita dira sa mga preso man. Mag-istorya sila sang ilang mga, magsaysay sila sang ilang mga inagihan. Mauna patulo luha mo sa ila na mabila. Kaya may ara nga wala sang sala, nga ara sa sulod sang prisuhan, may ara nga sa indi hungod na kahimo sang sala. Muna bala, kita tao lamang nga hindi naton sila dapat husgahan. Maswerte ikaw, Viner, nga may isa ka babae nga wala niya ikaw ginhusgahan, ginbaton niya ikaw sang lubos bilang isa ka normal man nga tawo, kag indi upang man sa iya paghigugma ang imong sitwasyon. Kag sa liwat tungod sa iya, ara nakapangabuhi ikaw sang normal, tungod siguro man sang imo kabuot kag maayo man nga performance sa sulod sang Nubilibid Prison, bisan life imprisonment ina iya, matagaan ka na sang parole. No? Matagaan ikaw sang parole kung maayo ang imo performance sa sulod sang prisuhan. Kay gina-evaluate man ina iya kada tuig ang inyo dira tagsa-tagsa kag ginahimo sa sulod sang prisuhan. So, maswerte ikaw na tungod sang imo pagsalig kag pagtuo man sa mahal nga Dios, hindi nang imposible sa imo ang tanan. Nakagwa ikaw sa imo masalimuot nga sitwasyon, kag napamatud-an mo sa imo kaugalingon nga matahom ang kabuhi sa kalibutan, sa liwat. Kag tagaan ikaw sang tsansa, kag ikaw subong nangin, silingon, nangin malipayon ikaw, kag mangin malipayon pagid ikaw upod sa imo pamilya. Sa bisan kubos or sa manubo lamang nga libel sing
pagpangabuhi. Na? Maswerte ikaw. Na? So, sa imo, salamat gid sa imo pagpaambit sa This Is My Life sang imo eksperyensya sa Mi Amore. Isa man ini kalaragway sang paghigugma. Na? Hindi lamang iya sa mga tao, basta tawag ka, may balatyagon ka, makabatsyag gagid paghigugma, di ba? Yes, Tita Wilma, mapawag na. So, sa liwat, dira sa Masbate, mayong hapon sa inyo, madamo gid nga salamat. Tuto Vener, salamat gid. Sa imo asawa, maayong hapon, salamat man, and God bless sa inyo bugos nga pamilya. Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa para sa itong horoscope pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Hi and hello. Dira naman. Sa mga naka-online naton, sige, akalitan ko ning tiyempo nga maubos ta ka mo dira nga naka-online. Yes, kay... Christine Tessie, si Tessie Esquadra. Good afternoon, Tito Wilma. Yes, watching live from Binalbagan. Hello. From Binalbagan, dira sa Triple J. Mayong hapon dira ng, ng Betilaw na mayong hapon lang da. Mark Tribe, thanks for the heart. Happy Tuesday ko no, Tito Wilma. Happy listening, Kim Po Yulong. Always gid sila ga pamati. Please like and share hambal nito to Market Tribe. Salamat gid sa imo buging kampanya mo pa ko ba on air. Eda Ramos, siling ni Inday Eda Ramos. Good morning. So good afternoon sa amon diri sa imo. Good morning dira sa imo man. Thanks for the big heart. Mayong hapon Miss We again. Yes, Soma Lumina. Siling ni Inday Phil Maiguico, Virgie Alpinda, salamat giday Virds. Yes, Sir Lester Way Benitez. Good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Please pagtamyaw sa asawa ko kay Ayesa May Katagi Benitez dira sa may Sumag National High School kag saan nako kay Aya Fire Benitez. Salamat gid. Salamat gid sa imo Sir Ray na. Good noon, Action Tawilma. Always gid ako gapamati sa imo program. This is my life. Josephine Paro Alarcon. Thelma. Salamat. Kapasalamat si Ma'am Thelma kay Ma'am Virgie Alpinda. Salamat ikuno diverge sa linya. Ginatamyaw man ni Sir Lester Way si Stephen Ganza Simbet. Simbet dire sa may La Carlota City. Tita Wilma, salamat. Always, love gid namon ni Kim Po Yulo imo program. Salamat gid sa inyo, ha? Okay, nga mga anak ka mo. Marjorie Ward, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, Ma'am Marjorie, good afternoon. Thanks for the flower. Okay. Good din to Wilma na naluoy ko kay Bener. Ay, ginmensionar mo na. Ako bisan simple lang iya sulat. Inang ko bala, ma-picture out ko. Dumatulo na itong adaan luwa ko gin-divert ko gani. Imo yung ginambal mo pagkit. Siling ni Inday Josephine Paro Alarcon. Natulo, masipon ko, sorry lang. Tita Wilma, naluoy ako kay Viner. Kay maski isa siya kapriso, may kalayaan man siya. Naluoy man ako sa iya. May family man ako as subo nga ara man sa bilibid na subuan gid ko. Naka-relate man gali si Inday Josephine. Well, anyway, thank you gid sa imo Ma'am Josephine. Thank you gid. Guys, Rayan Millicent Hamandre Arcega. Wala post sa motor accident kag pick up lapit sa UNOR. Pa-check ko bi ma'am. May ara kuno aksidente sa may lapit UNOR, motor kag pick up. Ma'am, thank you gid for the information. Salamat gid sa imo. Okay, relax lang ha. Mabalik lang na si Tita We, ya dugay-dugay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa Siyempre, sa question, nga pwede pa bala maghuben ang mga may edad Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang Show na Radio Philippine Standard Time. Kalitan ko niyan ay dali lang gyud. Mayong hapon, ma'am, salamat sa text mate nga ginhatag mo sa akon. Baw 8961 nga agud. Kag maayo halong-halong lang gid kamo. Ha, ang maayo lang para sa aton. Tawe, good PM number 1 gid ang Action Radio diri sa La Carlota. Ilabi na gid ang program. Wow, salamat gid. Luga pa ngayo siya text mate, ripagyan, no? Text niyo siya sa iya cellphone number 0920 394 4706. Again, 0920-394-4706. Halong-halong lang, kag hinay-hinay lang. Tita Wilma, kamusta ka na mayong... The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plata. Salamat. Nang betilaw, mayong hapon dira sa imo. Mayong hapon man, Tita We. Kindly greet Mama Ramona, Tita Maria Fe, and Lola Linda, nga nagapangutan tangkong, Tita We. Nagapamatigid kami diri sa syudad sang La Carlota. Maayo man ang pagpamati sa pamilya Marinay, diri sa may Bukros Dako. Mayong hapon na 0984. Okay, relax, Anay. Antes may nangaton horoscope. May namyaw anay si Tita Wilma sang happy birthday, ana. Happy birthday, anay, una-una gid. Happy birthday kay Father Nolly Blanca Flor. Father Nolly, how are you? Happy birthday sa imo, no? Kag subong man kay Nanay Feli Batilier dira sa may barangay Pahanukoy. Nanay Feli, happy birthday sa imo. Kag kay Nonoy Polvorosa dira sa may likod sang HI, likod sa Hinigaran Institute dira sa Hinigaran. Happy birthday sa imo. Ang nagapanamyaw bugos gid nga pamilya, no? Salamat gid. Okay, kag sa tanan nga mga nagsaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, happy birthday sa mga mag-asawa man nga naga-celebrate sang ila wedding anniversary. Happy wedding anniversary sa inyo tanan, and God bless. Sa mga nagahulat na sang ila sini horoscope sa karon iya nga hapon, ilabi na si Inday Dulce Hardillo Pakalinga na Hardillo. Bantayin na ng imo sini horoscope. Okay, sa mga horoscope neton karon nga adlaw, Martes, Pebrero 22, tuig 2022. Pisces, ay mga Pisces, Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces, suno sa imo horoscope, ang gamay nga problema sa imo palangga dira, no? Kung gamay nga problema sa nasiling na naton, hindi naton pagpawalaan, no? Ang gamay nga problema sa imo palangga, hindi mo dapat pagpadugayon. Pangitaan mo gidayon solusyon. Kag may ara pagid isa, may ara sikreto nga matukiban ikaw nga dawala mo man gina-expectar. Kon may gina-eksperyensya ikaw subong kalipay man or kasubo, especially ang kasubo,
or problema, malampuwasan gidi na kung kalipay do okay lang. Pero kung problema, don't worry, ang tanan may solusyon kag malampuwasan gidi na. Pisces, 11, 29, 39 kag 41 mga maswerte nga numero. Oak brown is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, kinanglan karon nga adlaw suno sa imo horoscope ang kunon mo ang katawhay, paghangop, ka nga kinanglan amo ginang mabatyagan mo ha, kinanglan. Kay nga may ma-encounter ikaw karon nga adlaw nga mga pikon nga mga tao nga mga irritable. So kung may matawhay ang dughan mo kag puno sang paghangop, malikawan mo. Kaya mo na, Aries. 9, 14, 32, kag 33, pink is your lucky color. Mga Taurus, ang Taurus naman, Abril 20, tubtob, Mayo 20. Taurus, tanan mo nga mga trabaho, matapos mo gid karon nga adlaw. Kag abi mo may ara ikaw isa ka call or tawag nga mabaton karon nga adlaw nga makatag sa imo kapagsik. Din halin halin sa imo loved one. So maging happy ikaw today, Taurus. 20, 25, 33 kag 34 mga maswerte mo nga numero. Green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, ang mga Gemini mo ini mga natao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, sino sa imo horoscope halong ka lang, ha? Halong lang ikaw tungod mabugat sa karon nga adlaw sa imo ang makasala. So sa trabaho mo man o kung ano man ang ginahimo mo dira, na? Kag ang mga nahimo mo nga mga sala sa nakalikad, kung ano man nga klase, may posibilidad nga masulit ina. So, extra careful man. Maswerte mo nga mga numero 15, 30, 40, kag 41. Neon green is your lucky color. Sa mga Cancer, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ang paglingaw-lingaw sa imo Cancer, makahatag sa imo sang kalipay karon nga adlaw. So, likawan mo lang anay ding sobra-sobra man nga pagasto na i-save mo inang iban, ha? Kag magplano man ikaw sa gusto mo umpisahan, ano bala ina? 22, 39, 40, kag 42, aqua blue is your lucky color. Sa mga Leo naman, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Bado kay nami sang adlaw mo subong Leo kay tungod nga imo mga kapamilya, mga abyan mo, madali kanila nga madil karon nga adlaw, no? Mahapos para sa ila ang pagpakig bagay sa imo karon nga adlaw kay nga daw maayong mudo mo. Kag tungod man mas mapagin nga mapabako na inyo relasyon sa sulod sang puluyan kag sa imo man mga abyan. 13, 22, 35 kag 39 mga maswerte nga numero. Brown is your lucky color. Una pa lang inangabay sa nga iton mga zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga commercials. Okay, sa mga naka-online dira. Yes, kay Ma'am Jenky Dialagdon, Ma'am Jinky, no? Tita Wilma no stars an. Wala ko yaga pangayo, Ma'am. Kay ako na iti. Okay lang, Ma'am, as long nga naka-online ka, happy na kuya nga ara ikaw dira. Thank you gid, Ma'am, na? Kag stay safe and take care always. Thank you again. Very much appreciated, Baperti si Ma'am. Mayong hapon lang da. Kag yes, ginatamyaw niya man si Mr. Beboy Villasor, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Mayo, Noela Alex Montesa, kag si Sir Mileli Oligo, si Alma Olegon, and all the family of Ma'am Jinky Dialagdon sa Barangay Pandano, DSB. Salamat, kid, from Arizona, USA. Ma'am, thank you so much. Good afternoon to God bless as always. Julie Militado Patrimonio. Yes, good afternoon, Tita We. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor diri sa My Victoria City. Salamat, gid. Okay, Mama. Christy.
wala na ko igastos Tita Wilma kay nga akon plano gapundo tungod sa sang pandemic. Hindi pagid ko baya kapuli. Wow. For cancer here, ang pinaka-sensitive nga horoscope. Okay. Ang imo nga horoscope cancer. So wala pa na nititaan na nabatian mo na. Tingala ko nag-react ka kay well anyway, Christy, thank you gid na. April Joy Gaston, hi Tita Wilma, good afternoon silently. Monitor via radio. Keep safe to all ARBFC. Thanks ta, pakigwit na lang mga suki mo sa Sitio Ubo San Enrique. God bless you, Tita. Everyday gid. Yeah, wow, thank you gid. Touch my stawe. Ba? Salamat gid sa inyo na kag Stephen Gansa Simbet, mayong hapon lang da sa imo. Ginagreet man ikaw ni Sir Lester Ray, di ba? Yes, Marjorie Ward kag kay Twister Sembrano, good afternoon. Kay Teresita Constantino Agra, mayong hapon. Okay, relax lang. Salamat gid. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga Tita Maria Fe and Lola Linda. Yes, dan ko na nabasa ko na girl na. Tita We, pasalamat ko kay good nga pag-resolve sa pag-x-ray. Thank you gid Tita We. Ay, ti good health ne. Thank you gid. Pasalamat lang ikaw kay Lord na. Okay. Kadtuan naton tapuson anay naton ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Di na kita Tita Wilma, ari na kita sa mga Virgo. Ay mga Virgo naman, amo ining mga nataw Agosto 23 Tubtob City, Yambre 23. Okay. Wow, may maayo nga palatandaan Virgo sa patagsang paghigugma. So no sa imo horoscope kung isa ka Aries ang imo makilala, ay madayunay gid ka mo. Sa mga singles nga mga Virgo. 11, 22, 33 kag 40 mga masuwerte nga numero, jade green is your lucky color. Sa mga Libre naman, ang mga Libra Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, kung nagatrabaho ikaw, may ara bag-ong offer para sa imo. Pero Libra, kinahanglan dapat paminsaron mo gid anay sang maayo. Hindi kagid magpadali-dali sa pagdesisyon. Mga maswerte nga mga numero, Justice 26, 30 kag 42, electric blue is your lucky color. Scorpio. Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, Scorpio, kung nakahimo ka sala, batuna. No? Batunon mo gid kung nakasala ikaw. No? Importante pagid ang pagpaninguha, ang pagsakripisyo, kay nga amat-amat nagapalapit sa imo ang kabuganaan, ang prosperity, ang kaayuhan. 2, Justice 23 kag 40 mga maswerte mo nga numero, Scorpio. Orange is your lucky color. Mga Sagittarius,
Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, bao angkon mo gid karon nga adlaw ang kapagsik. Mapagsik ikaw pero may nagasulod sa pensar mo sa gihapon nga sa diin nagakaurungan ikaw nga na. Pero likawan mo gid Sagittarius nga mangin irritable ikaw karon nga adlaw. So cool ka lang, be silent. Maswerte mo nga mga numero dyan si 8, 27, 36 kag 40. Bold yellow is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtub Enero 19. Baw, Capricorn, abi ninyo inyong horoscope sa karon nga adlaw nagasiling angkon ninyo ang pinasahi nga kaabtik sang inyo paminsaron nga magamit ninyo pagi sa inyo pagtuon sa kun anuman nga field, anuman dira nga aspeto, no? Kag abi mo maka-attract kamo sang atensyon sa mga tao nga luyag kamo iya nga masugilanon man. 8, 24, 34, kag 38. Jade green is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign Aquarius. Ang mga Aquarius Enero 20 tubtub Pebrero 18. Nakadlaw ko kayo. Aquarius, sunod sa inyo horoscope nagasiling. Likawan ang mga chismosa kag mga hilabtera para hindi kamo maulamid sa kagamo. Likawan yung inaanay. Importante hatagan ninyo importansya ang inyo ikaayong lawas. Tamdang inyo kaugalingon. 6, 19, 25, kag 37. Lucky color sky blue. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon nga adlaw Martes, Pebrero 22, tuig 2022. In Punto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you sa pag-upod. Kag syempre, antas man si Tita Wilma magpaalam sa inyo sa siningapon. May ara ko anay dali lang gid. May ara ko di importante man nga pa-aksyon. Ginapa-aksyonan dira ang igtalupangod ni Hannah Joyce Almaria Diana, kung kilala niyo man. Ang iloysang bata nga si Ezekiel Diana, lalaki. Ginhingadlan ini siya nga si Ezekiel Espino. Ginabulubanta mga duha kasi manang edad sang ginbilin ini siya o kung ginhatag kay Mr. Alex kag Mrs. Michelle Espino sang Oktobre 7, 2019, alas 12:19 sang hapon sa Block 18, Lot 11, Moonstone Street, Grantsville Subdivision, Barangay Daga, Cadiz City, Negros Occidental. Kung mahimo, Ma'am Hannah Joyce Almaria Diana, makig-angot ikaw kay Winona Balagosa, City Social Welfare and Development Officer, o kung kay Irene Havilona, Social Welfare Officer for Sangkada City. Pwede man ikaw magkatawag sa telepono 0963-325-6987 or 0908-245-6578. Si Tita Wilma, wala na sa nga panahon pa. Yes, Ma'am Jinky, very appreciated gid no ang imo sini effort para sa Action Radio, no? Thank you, kid.
Marjorie Ward, salamat man. Antes si Tita Wilma magpaalam ay tinanay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa 1 Corinthians chapter 15, verse 33. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Salamat gid sa inyo. Subwas naman kita liwat magaop dinay. Standby anay, kamo sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.